Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mga ganaman sa aton magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon ni ang adlaw Huwebes na kita, Oktubre 15, tuig 2020. Aksyon Hotline. Sa tanan nga may mga balatunon nga sweldo, tiamo na ni ang pagguluginhawa naton, at least may ara kita galamiton para na naman sa masunod duha ka semana agod nga may ara kita hulagon antes naman mag-abot ang aton kaayuhan. Pero sa mga remedyo general, paninguha lang kaya mo gina ang buhay. Naw kabudlay gid subong, daw kapigado gihapon ang panghulag sang tawo. Baw kon whining COVID-19 amo na ni nga mainadlaw, himugasa na ni perti na ni kadamo sang mga nagapadulong diri sa Metro Bacolod ang activities sang Mascara Festival kuntani perti na nimo. Damo na kuntani income ang mga vendors kon Mayo ang baklanay, tigaling anon mo ni. Bangod sa pandemic, bangod sang COVID-19, tanan apektado. 71 kadlaw na gidlang antes ang Christmas Day, kag mayara sang 78 kadlaw na bilin, bag-o naton abi-abihon ang pagsulod sang tuig 2021. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, tubtob kita. Takna las 9:15 karon nga aga. Sa mga online listeners naton sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, how do you do? Kumusta kamo? Thank you for joining us karon nga edisyon. Amo man no sa YouTube nga mga viewers naton kag ang mga listeners na pagi sa on air sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning. Bisan pa man nga naga-amat-amat timbuok na ining si Bagyong Ophil, now ang good news ya diri sa Aksyon Radio, ang promo na mundi bagyo yaho, ang kadamuon na sang luyag nga maka-avail. No, dugay-dugay explicar ko na liwat sa inyo kay may duha kami ka mga promo bilang bulig para sa edukasyon kag financial assistance. Gamay man lang pero hamakon mo na din mo pangitaon subong ang 500 pesos man. Damo pag ginang nagapalamangkot na no, paano sila magka-entra, dugay-dugay explicar tani ang duha ka mga promo sa Aksyon Radio Bacolod. Ano madalag ko nga mga balita nga aton natutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline? Wash out atong white sand, no, tungin butang sang DNR sa bahin sang Manila Bay. Tiway sa magkapugong sa pwede himuon o kung matuga nga distraction sang nature o kung hinali gani nga ang hampas ang balod gakabalda gani ang mga foundation sa maginabutang nga mga sagang ginasemento pa, no? Ngay na balang bulungguan sa balod nagakawasak gani. Ayan pa ining balas lang ang gintulutumpok sa kilid sang Manila Bay. O ti was out, balik sa natural nga kulor. Pero hambal sang DNR,
sigiyon nila ang proyekto. Okay, taom ko mo, damo nga na nag-viral, nag-trending nga daan to, nga pagkatapos nga ginbutangan sang White Sun nga ginhakot halin sa Cebu, damo ang nagpalitrato. Grabe, no? Ti okay man to tani, ti daw katulad bala sang ginagamit sang mga kababainan sa pagpagwapa. No? Gayon ang ginabutangan mo lang make-up, pagkatapos nga maligo o kon manghilamos, ti kalamay balik sa natural. Okay lang na iya kung ang imo nawong mismo, hindi naton madinay mo, why magkita diri ka pang gambal nga may itsura nga daw laway gid abi, pero kabalo ka mo, ti normal ina, depende sa nag-appreciate sang itsura mo yan mo. Ang iloy mo yan pamangkuton, bisa na ano lang yan sa isang itsura mo, mga kigiloy mo guro kung nikayan kang alaway. Ang comparison tang make-up, no? Ang make-up, nga bisan ano mo kabutang sang make-up sa itsura mo nga nagapaliwat sa imo sini physical appearance. Pero pagkatapos nga mangilamos ka, ti balda, wasak na dula na yatanan. Ti basta artificial, hindi gid magdugay. Pero siling sang di naribalik na. Okay, dumayo na. Nami niya nga proyekto. Manglimpyo ka pa na, tampukan mo lang yung balas kung nidula na yun ang iko. Ano pagid ang balita ang DOTR, isa pagid subong sa panibag-o nilang ginalantaw diri ang implementation sang one seat apart, no, ang pagpatuman sa mga buses kag sa masalakyan. Ti dugay naman ning health protocol nga ginasunod, no, especially resumption ginapaabot damo nga biyahe sa mga buses, mga salakyan, mga tricycle, mga taxi nga mat-amat na nga nagabalik sa normal. Amo na ang pilag ka mga balita kag ini of course ang natabo iya sa bahin sang Kongreso. May pagbalasa, may mga changes na sang liderato sa nagkalain-lain nga komitiba. Ti normal ina sa isa ka leader nga kung sino tong malapit sa iya, kag masaligan niya nga mag-uyat sang importante nga komitiba, amo na iyang ibutang niya. Trust and confidence. Kabudlay man ang guro nga hindi mo ya suod nga kalyado mo ibutang mo sa dako nga komitiba, no, nga tuwang, mangin katuwang kag mangin kabulig mo. Si Kwawi na guro kay basing laban sina basi kun magkooperar, pabayaan ni ka basi kon ikaw yaang magpalibog sa ulihi. Amo na so far, no, mga dalagko nga mga balita sa national diri sa lokal na nung aton istoryahan. Ariyo kundi kahapon gintalakay sang taga Philippine Coast Guard o sa pagpamuno sang Bacolod Emergency Operation Center ang health protocol na, no, amo nang ila sining preparasyon sa ginapaabot nga resumption sang commercial nga pagbiyahe sang fast craft kag roll-on roll-off vessel. Take note karon nga daw pa ang meeting, no, damo ka pamangkot silang natin, sir, okay na? After nga naghambalo nagpagwasang executive order ang Iloilo kag Bacolod, pwede na kami na magkapadulong sa puerto para magsakay. No. Standby ka mo anay, monitor ka mo kay today pa patigayunon ang meeting. Tidepende ina karon sa resulta and then ang decision will follow. No, drata may baluan san ugid ang resumption either tomorrow morning nga mga trips magaumpisa na. Ang ginuna lang to discuss ang ipatuman nga health protocol. Ari pagid, no, kagabi sa interview naton kay Councilor Al Victor Espino, City Treasurer sa Bacolod, ipatawag nila diras council matapos nga may isa ka ordinansa nga nagahatag condonation para sa mga balayran nga buwis, especially ang imo balang hindi iya ang principal o kun ang imo balayran, no, nga regular nga balayran sang buwis ang nakasaad sa idalom sang City Ordinance 936.
Siling ni Councilor Al Victor Espino, kundi may ara mga penalties, kamo na siyang obligasyon sang nagabayad sa buwis, bangod nga why sila nagkabayad, may mga penalty and surcharges sila. Di may condonation na pag isining nga city ordinance in order nga ma-encourage ang mga negosyante kag ang mga taxpayers nga magbayad, tiwaya gining patuman sa City Treasurer's Office. Silingan ano ni daway na nirespeto sa sa council sa Bacolod. Pero in fairness, sa kay City Treasurer Balalilhi, tingwaan ta siya nga makuhaan man sa iya side, sa iya sining nga reaksyon parte. Sini kay kapon siyang sentro sa privilege speech ni Councilor Al Victor Espino nga nangin co-author sa City Ordinance 936. Ano pagid? Ari kabudlayan sang mga ginikanan kundi October 5. Nagumpisa ang blended learning. No, pagumpisa sang klase for school year 2021. Ti kundi very good in which bisan mayara kita sang pandemya, bisan ara kita sa idalom sang pandemic, ang Department of Education nagpaninguha kag sige ginilagin por sigigid nga dapat ang edukasyon sang kabataan hindi mapiktuhan. Now, when you say blended learning, damo ni siya halin sa modular, online, nga ginahimo nga mastratehiya or approach in order nga hindi lang mapauntat ang edukasyon sang kabataan. Pero mapati ka mo, kundi October 5, subong October 15, mga 10 days, butang ta isa kasimana, kay may Sabado kag Domingo, nga way man niya klase, ang nagapanguna nga reklamo subong, ang mga teachers, actually, medyo tulotaway sila. Kay kung nag-umpisa ang klase, ni kanadlaw ang maestra gabugtaw aga pa, gahimos, makadto sa eskwelahan, matudlo sa kabataan, maugtas sa kabataan, kapin pa from grade 1 to 4. Subong ang burden. Ang nabaton sa pila ka mga teachers mismo sa idalom sang Alliance of Concerned Teacher, ang reklamo arang burden sa mga ginikanan, kay ti sila ning manudlo sa ilatag sa kamapuluyan. Ikaw matudlo pagi sa ginauyatan nga module, ikaw maeksplikar sa bata, ay si nanay kag si tatay gaugtas kay sila nila kalawig sa module, ayawan ka maeksplikar. Amo na kung kaisa siling mo ginabaliwala ng trabaho sa teachers. Amo na ka-importante. Ang iba actually ginahimo nila ang daw manog bantay bata nila ang mga kwan mo, mga maestra. Sinya og lugtasan bata tani dulong si Sulanto, maestra itong pa-disiplina si ato. Ibaloon ta na balain short while sa kay Sir Richard Dilangri kay importante iniho. Pero parte sa sining ginapatigayon karon nga learning or IASN DepEd nga program, magsubo-subo nga balita yan dito sa Bohol. Kay may ara sang napatay na kuryente sila iya kay nagapaninguha nga mag-ayo bala, naga-install sila para sa internet sa online classes dito sa Bohol. Yawer mapati ka sa banwa sang Dimiao sa Bohol province. Duha ka miyembro sa pamilya na kuryente iho, gatakod sang internet connection or internet device para sa online class. Ay, kasubo, no? Nagkalamatay diri 26 years old nga si Christian Dexter, siman pa, nga nagabulig sang iya sining nga manghod nga si Christian Val. Kamakon mo na. Ginawa nila, nga kabalo kasubong, ang imuon mo ni, kung may mga device bala, nga ang connectivity mo kapigaw, ginabutangan nila na sang ulo antina, Akson Oliver, agoy, ang kalain sinikay, ang ila gingamit, nga mapadasig ang speed kuntani, sang internet device, may GI pipe nga gin patindog, about disgrasya, no, lapit sa kahoy nga talisay, ay na ano man mo nag-igos poste ka kuryente, patay ginang magutod. Kaya mo na, magkonsekwensya, ay sus ka delikado.
Kag iban pagid karon nga mga developing stories nga aton tutukan mga kaaksyon, banwasang tubuso COVID-free na. Suno sa Facebook page kag post sang alkalde. Pero unahon ko lang ni kay very interesting man ang mga update karon sa COVID-19 na pagkaronan ta dugay-dugay. Now ari, ang namuno ko kaina kundi ari kita sa ika-10th day na umpisang ginpatuman og nag-umpisa ang klase sang Department of Education. So blended learning is part of the game and approach strategy ginagamit sang DepEd agud hindi lang matapos o kung maumpauntat ang edukasyon sa kabataan. Now, kung ang tawon ta mga sulusubray sa kasiman, nakiti siyempre may Sabado, kag Domingo mo, nga way man niya klase. Ang lain sumong, kayang ginikanan na mo yung nagaugtas. Tikapin pa kung way kayo mo ka eskwela, kung paano ka magtudlo sa kabataan, bisag ka uglingon mo nga bata kung kaisa, kag kung hindi ka man hawot-hawot mong pag-intindi mo sa modyol, problema kagid eh. Damo nagapost sa Facebook sa nila kabudlay sa modyol. Ayawan kami eksplicar sa kabataan namon. Tiyan mo ng realidad, di kaya maestro kag maestra mo. O tiyan mo man ang reklamo kag nabato na concern sang Tagalayan of Concerned Teachers. Online sa hotline. Kag mayara sang additional kag ginpalagas nga pondo ang taga-DepEd. Joining us this morning is Sir Richard Dilangre, sang Alliance of Concerned Teachers, diri sa Bacolod City. Sir, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Kag sa pagsalamati sa Action Radio, good morning sa inyo matanan. Daw sining blended learning approach ng DepEd, daw at least ang ginikanan nagka-discovery how important ang trabaho ng teachers kay sila mismo nagambal daw kabudlay gali no kapin pa ining module subong daw kalawig halin sa grade 1 ka grade 4 nga mga estudyante namudlayan sila kuno magtudlo sa kabataan nila. Muning nabaton na to ng concern sa Richard. So, do amo gina Action Art ang gatakabo subong tingin ato nga mga grade 1 to 3 nga mga ginikanan daw medyo sila ang naburbudlayan. Kay manti ang lesson subong hindi na parehas ng una lang nga daw writing, arithmetic kag kuan lang mo daw 3 hours lang sa una, no? O Reading. tagdo ka simple tutod sa una grade 1 to grade 3. Mga mo na ginatuduan ka lang paano ka makabasa, paano ka makasulat. Subong balad tama na iya ka taas ang quality sang pagpanudlo o kung ginagamit sang DepEd man mismo nga kung tikon ikaw ginikanan nga kapin pa elementary level ka lang libog ginulo mo sir eh. So kaya tiga lagas man ba kita sang globalization yung natawag nati export kita sa aton labor no, so amo na nga naga lagas man ang detail sa curriculum sa GWA no, kag ti amo na ang aton nga mga ginikanan grade 1 to 3 daw sila ang naburubudlayan, pero on the other hand do medyo may positive man kay nakita naton sa mga bisan sa mga pakaisa naton mga parente naton duwa o kun mag-apat ang ila bata hindi man magpasugot ang iloy nga siya tanan no, so gina-divide ang amay do obligado man magtudlo gina-divide ang bata. So nakita naton ang pagbanding bla kay ang amay mismo nagatudlo sa pagbasa ti kun diligaynon man na dayang kwanti do okay na, pero ti mega complain man yun do kadalom sang diligaynon. So Ano na si sir? Sumakwilan ang ginabutang niyo nga masiling silang nga dalom? ati kwan man na yan ang operational diligaynon, meaning ginausar ya Kinausar ta. Oo, do hindi ya sinadtogit kiti kung sinadto nga mga hiligaynon patik do Dayan kay bakon mo ang bangko nga daan sing una kon ang sumakwilan ano ganito tawag sina inang sinanguna lang nga mga approach sa pagtudlo ang bangko lingkuranan mga mo na yamo. Ang soltero ulitao. Tuduan mo yung bata subong ikaw amo ini ang imo magulang nga isa na kaulitao. Mambalog ko sa bata. Si tatay damo na sang may internet na kita mga ulitao manigapon nagimo. Kung grade 1 to 3, pwede pa natudluan. Pag hambal nila sa ulihiya sa GWA, medyo brubudlayan na sila mag-intindi Action Art. So,
may positive man kaya mga ginikanan nga daw hindi ka malusong ila lesson sa una do screen ka ko no nag-alaman ta subong kay na pirsa kita magtuon no. Ti insakto na. Ang kuha ng teacher para man na standby kung daw hindi ko maintindihan dahil ng lesson, so standby man lang ang teacher sa may mga group chat na aton mga teachers mo. Okay. So anytime, pwede man lang ka group chat kung makatawag ang ginikanan. Except puro sa uma-uma at bisan nga sa umas mo pwede man may internet, may kuan man may load man gyapon. Okay. So pwede man gyapon katawag sila no. Aha. So wala gyud problema sa pag-communicate sa aton mga teachers basta may text lang. Matawag aton mga teachers. Okay. So ang may kabudlayan sa inyo observation nga masami nagapalapit in your case dira sa Handumanan sir no imo nga school. So ano naman ko na kinalay school o. Why man niya sa high school gid do okay man niya sa high school kay kabataan ni mismo kay balunan no need na sang guidance ang ginikanan. Ang worst gid sa mga ginikanan nga ara sa elementary. May labang gid sa elementary action art may araman sa high school kay may gin-post ganing isa ka picture dito nga tido araling panlipunan guro ato no kay kung Pilipino kay paano hinubog ang kulturang Pilipino. Kaya ang sabat ng bata sa pamamagitan ng pag-inom ng tanduay. Ang iya gali pag-intindi ang hinubog to iya ilunggo to iya. O ilunggo ganyan. Ilunggo ya gali pag-intindi ya. Ay ahay. Paano hinubog in short? Paano develop kag tudluan abi? Daw mo na. Oo. Tingnan yung pag-intindi siguro paano hinubog. Abi ay hinubog kay inom gali. Oo, dumdum yung inom, hindi mo na mabasa ng bata, kaya mo ginagurong yung pag-intindi mo. So, sa mga instruction, guro, action art dra ang mga query na patungkot sa mga bata, ano gid ma'am anong gusto pang kahulugan ito, anong gusto, ano talaga ang gusto mo, dra guro mga query. Clarification sa instruction, kag kung anong gusto sang teacher, dra laman ang mga query sa mga kabataan, kaya makatuon sila sa high school sila yung action art mo. Ang isa pa gid guro di sir nga advice no nga personal ko lang opinion pagi sa DepEd matudluan mismo ang parents kung paano ang ang tolerance blank kag ang patience sa pagtudlo sa kabataan kay kung kita nga ginikanan kabati gani nga ginakigan sang teacher may mga bata nga kung kaisa ti nagareklamo nga daw sobra ka striktong teacher subong ma-appreciate na sang ginikanan kung siya mismo gatudlo sa bata niya nga nuway pamati mo. Oo. Amo gina-action art so sa subong niya ma-appreciate gyud sa aton mga ginikanan ang trabaho sang teachers. Kag ang aton ginikanan may mga kung may sila may webinar sila subong gina-sponsoran sa DepEd. Galing sa may mga internet lang iyakag sa may mga Facebook pero laban sa mga ginikanan subong may mga Facebook na gid man. So buwas ganito may schedule ato para gid sa mga ginikanan kung mga problema bla tapos may programa man ang aton nga pinalangga nga superintendent Ma'am Amelin Gladys Alice sa DYBS siya no so daya gina-explicar ang para nga mag-insindihan ay ang mga ginikanan kag aton nga mga estudyante kag mga teachers sa Action Art no. Diri kami sa Action Radio we are very much willing to cooperate and to support the DepEd no once and for all. Papel tanitanan mo because education, I know nga education is a lifetime process. Bisan di ka gani estudyante, bisan tapos ka na gani, kinanglan mo yung yapon magtuon? Ayo, Action Art, kinanglan lifelong learners kita kay sa mga pagtuon da subong mga nablangga ka malipato ng mga tigulang natin na pamatudahan nga tungod nga wala nagatuon way nagabasa at ang pausa nga nagauli ano ng mga tao sa uli magulang-gulang na sila Action Art. Ay galay kun way ka nagatuon gauli anon ka? Pati mo ng pagtuon ang iban, sa kayong iban kuno nga pagtuon sina sir bangod balas ang ilang nangin naandan nga palipat-lipat bisan sa utang amo na kuno kisa gagadayunan. Kaya mo ginadaw mabudlay Action Art no. Pero subong anyway ang mga teachers taya so far daway man niya problema kay way man niya face to face mo sa mga online sir sa online nga mga teachers nga may ara internet ang kabataan nila
Anong mga eksperyensya? Nagdasig man ang connection? So, sa aton online, basta ang connection mo wired nga lang gabayad, kaya tag-sobra 1,000 ang bulan, lasig siya. Okay. May glitch man siya, pero medyo hindi tama yan kung saan sa data kalaga tingi-tingi. Aha. So, gapon, nag-attend kita sa klase sang duwa ta ka teachers, mathematics pa to, sa Dumanan. So nakita nato may innovation ng aton teacher, nagbakal siya blasang daw hindi matama kamahal nga kamera bla. Okay. Kag may whiteboard siguro sa ilabalay. So ginatudlo ito mathematics to kaatag kayo kag ang mga estudyante daw kanami man sila reaction. Oy. Tiyo namin na kayo daw may illustration gid mo makita mo gid amo ning aktual no may basihan kagid ba lain ng istorya nga inang eksplikar mo lang. Lain gid ko may ara kasang ginagamit. Yes, sorry gid sa nautod. Tas ko timayo gali itong teacher, at least may initiative siya. Namin kurong kamera niya. Oo, namin kamera niya do sa mga online niya man lang nabakal kurong barato man lang blat. Kanami gali kun online kun makasarang man lang tani tanan no kay real time, real classroom. Puro gin-step up naman sang mga internet companies ang ilang kwan. Diri sa Bacolod ya do ay siguro problema maayo sa connection signal kay highly urbanized city. Ang problema tadi kay kumabugtuan tali niya hindi nila dahil balik dali no so puro nang problema tadi sa Bacolod. Yes, so sa online daw ka okay gid action art kag kampanya gani kita nga sa kadamuon sa papel nga kinanglanon kung pwede nga kung ga Facebook man ang aton nga bata ga Messenger pwede man nga aral na lang ng lessons kay para nga do medyo hindi na sila magkuha sang papel dito sa eskwelahan kay makalikaw pa sa pag-travel kag puntak. Okay. Kag makasave man ang aton nga budget sa papel kag sige no kag mag-answer sila dapat nila answeran pwede nila kudakan kag i-upload lang dira so madasig ang tanan kun online kag bisan sa Messenger gamiton action art to. Okay, so ano ni man luwas sa kabataan may araman first honor sa ginikanan. So ay pa na ma-formulate. Oo, ay pa ma-formulate sa action art no kay iba tagaan man honor ka ba ato mga ginikanan. Tagay siyempre way tagabalo mo kapin pa sa module ni. Kung tamaran ang ginikanan karon sila nga hampang na to. Ako lang bala sa module mo diya. Ipadala ta man lang nito ya. May kapuyon man ang ginikanan kung siya tanan mag-answer kay wala gid sang learning ang iyang bata kinahanglan duwa gid sila mag-learn. Gani para man. nga balance the action art kag may learning ang kabataan. At least daw medyo naka-uro-adjust na kita. Buwa pa lang kasi mana. So amo naman ni ang maging bago nga normal no kag na-notice naton daw medyo except sa issues ang papel abi to budget kasi daw ginamatamat ng sapat sa DepEd kag sa mga asap ng mga reports nga bisan weekends kag kagahon abi o kon sa kagabihon daw gina-require ta daw medyo nakamatamat man adjust ang aton ng mga teachers subong kag daw matamat na gid man kung sunod lang ang budget sang production sa papel daw puro 1 to 2 months di okay na normal na siguro ang aton pag sinalayo action art kag para sa kitang internet kag doon matagaan tani sa libreng internet atong kabataan no kay may updates man ta sa subong ang aton nga tanan nga kabataan tagaan ina sang libre nga Microsoft 365 na kung baklon mo na yan tilinibo ina tigin bakal ina sa DepEd kag may plano ang DepEd nga tanan nga kabataan tagaan sina kag most probably ang tanan nga lessons tanan nga online na ipagi. So kung libre na siya, kag libre man ang online, may gadget na atong kabataan kay laban sa atong kabataan so mga cellphone na gid man. So daw masolve naton gurong aton nga bago nga sistema sang edukasyon sa aton pungsod action art. Ang importante nga ang hinubog hindi tanduay. Oo.
Ay, pertino. So anyway, sige-sige ni Sir Angamon malang tinutuyo. Nga ginatagan ko importansya ini karon nga because damo abis ang mga nagapost ang concern nila sa social media no nga nagapalabot nga budlay gidala katudlo sa kabataan. Hindi kami kinsindi sa mga modyol which is reality na siya because bag-o ini para sa aton tanan. So ma-adjust siguro atong ginikana kay gulpi sila ng teachers may ara kita nakita nga ang bata gahilibi na kay way naging siya sang laway lang ibasa. So ginapilit man sang ginikanan. So kay abi nila i-pass dayon sa weekend. So ang aton yung mga teachers, atong principal nagahimo man sa adjustment nga ining una kag ikaduha nga semana. Medyo hindi niya siling nga daw turting ka stricto sa aton, ibalik kidayon naton. Kay may ara nga ang lessons bla kay may nag-abot halin sa national DepEd, may ari man dili develop sa lokal. Do medyo nagtingob na ang interpretasyon niya ubuson gidayon ang kabataan among gaantos. So tanaw naton nga we will make an adjustment kadto at kabalo naton aton mga teachers nga daw amo ni makaya sa kabataan then we will make an adjustment kay kaluluoy karon kun daw per sound gid kapugat na sang lessons ng grade 1 to 3 kay lipi sang basahay kay ginapilit mo sang ginikanan bla kay abi niya gradean ni siya karon mauli siya kinala amo gini. So imuuntang atong edukasyon nga daw medyo makawiwili mabla kay hindi nga daw ga torture sa atong kabataan. So mula na atong i-campaign sa atong ginikanan kung may concerns communicate sa atong teachers, sa atong principal nga daw amo gini makaya sang kwan kay subong ang departamento nagahimo man sang adjustment nagamonitor anong reklamo sa ginikanan anong kwan sa mga kabataan kag mahimo man sang adjustment sa masunod nga mga sinimana action art. Okay, may mga mag-asawa na gani kuno koy gabugnuan na kay nagatudlo ang iloy siling nga bawi ko nga bata kakabol gisang ulo mo pareho kagid sa gamay mo. Hindi ta guro pa ito do ko tinatigaw do. Way ko no sila gabugnuan na subong asawa niya. Nya bisan tuod na tani wayagin pa balos bata namon. Oh. Sige, anyway, lawig pa ni sir because ti kabalo ka, ari pa lang kita ni kita sa second week and lawig-lawig pa ni nga challenge. No, in not only to the parents, not only to the students, sa mga teachers kung paano man nila buligan ang ginikanan. How to support them nga mangin maayong manunudlo. May lang niya sa may tiyempo pero kung ang both parents nagatrabaho kung kay sabudlay gid ang pagtudlo sa ila kapin pagid kon pabaya nga ginikanan. Sir, ma-update ako sa imo next week kung may ara gid man mga development parte sa mga concern nga ginatubang ninyo. Ate, madamo yung salamat Action Art no kag sa aton mga ginikanan kag mga estudyante. Sige lang tuon lang kita sa aton mga teachers. We will give support always to our education. So madamo yung salamat sa time nga ginatag mo Action Art sa aton. Salamat. Good morning. Good morning. Action Hotline. Ano ang inyong experience halin sa ginikanan? No, mga kabataan dira nga nagamonitor pagadto sa mga manunudlo. May mga nag-viral May mga teachers nga nag-innovate, maghimo sa mga innovation in order nga mapadasig paintindi sila kabataan, no? Ang lesson of the day or ang ila leksyon. Pero may mga ginikanan gid nga sa tuod lang, tubtob niyan, nagapangapkap, nabudlayan kung paano nila eksplikar iningi sa ilang mga kabataan. Ang worst kung ang ginikanan mismo, tiway man sang nalabot mataas nga kalidad sang edukasyon. No, mo gina ang pinaka masubo. Action Hotline. Kabayon ta no nga ining panibag-o ang blended learning nga approach sang DepEd gagindusokid sang Department of Education makabulig sa aton kabataan sa pag-uswag nila, no? Kag ang edukasyon magapadayon especially sa tagsa ka mga puloy-an nga ang nagaserbi manunudlo mismo ang mga guardian kag ginikanan. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsay anong nagkahintangan Responsable at ang balita Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamating. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa Action Radio Philippine Standard Time alas 9 in punto na. Okay, padayon kita diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Morning lang kay Alex Monteza. Siling niya paano ginhubog basi namin niya Sir Art ginmold ang magkabataan or estudyante. Amo na, Sir Alex. Siris Chavoso. Good morning. God bless to all. Maverick Saint, good morning. Ang lain gid subong internet, especially Globe Gulpi lang utod apektado gid online sa kabataan. Amo gani na ang ugtas subong diamak. Ti ang ambal to before kon December ginman mayara na tani ni nami nga kuan mo development in terms of internet connectivity. Galing kid pigaw subong services kid. O ari ganiyo amigo ko pare ko gambal siling niya. Sos kasulumpaan nagin siling yung PLDT ho gugtas ko. Oh, daw kanami nagin mamuyayaw ay kalain. Good morning kay Ninit Bagayas, no? Ninit Bagayas may aga sa imo. Araman si Sherlyn Oro Javier. Nga pita, salamat gid sa invitasyon. Apong Alagos kag Winston Makiling ga monitor man. Araman si Teresa Paran. Ang bata ko ging quarantine wala sa laging tagaan alkohol. Face mask ang ginatag to habol ununan kaghabon. Ambot kon pila ang balor sina ang ginagamit nila nga amo na ang protokol. Sige. Salamat gid sa imo ha. Ma'am Vanessa Mayo, gusto ko gid ini nga kanta nami an ko sa Ilonggo. Pinasahi kag malambing. Lipat ko sang malambing sa Ilonggo. Ho ho ho. Sige. Si Ma'am Vanessa Mayo. Salamat gida. Ako ay sige. Good morning. Pag-greet sa tatay ko, Elia Dolido, 80th birthday ko na. Thank you, Gid. Thank you. Action Hotline! Dali gid lang no kay si Councilor Novero tali na-set man natin. Pero diri kita na kay kundi ang backtrack to after 15 days ang publication nga requirement. Mag-update ko kay Councilor Lady Glis Gonzales Palen kung kumusta na subong, anong latest subong kanaligad ang server tong do may problema kag kumusta kay ti may 1 month moratorium man to mo nga ti, ang iban why pa magka-register man especially mag-commercial establishments. Online sa hotline.
Joining us this morning is Councilor Lady Glish Gonzalez Palen on the line. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Salamat sa time. Councilor, first and foremost, kumusta na nung latest subong, ma'am, nga update party sa tracing system ning backtrack? Kumusta ang latest registration? Okay, so as per MITCS natin na data, meron na kita 192,000 citizens na nakaparegister sa ato na backtrack. Kag meron na kita 4,500 establishments na nakaparegister man, no? So, ang ato na offline registration, ongoing ang ato na pag-orient sa barangay. Kag nagasugod naman ang some barangays for offline registration natin. Okay. So, since nga may moratorium, pero ma-start na yung iban nga mag-commercial establishment, saan o gini, ma'am, ang una yung nga pwede na makapatuman? Okay, no, so makita ta siguro no sa committee kay it is composed of several committees. Nang makita sa committee na almost ready na majority of the Bacolod noon nakaregister na, wala na ta server issues, well-oriented na ang people of Bacolod. Ang ato na mga offline registration in place naman, no. So we will start, no. Tagang nakita naton iba na mga business establishment nagasugod naman sa scanning, no. Ang those na wala ya tinagalagbuk lang kita upon entry sa mga establishment naton. Ang mga barangay okay magyapon, ara man sila, ma'am, ga-cater gyapon kita kung why mga internet, why mga cellphone, sige magyapon na kung may magkadto sa inyo. Yes, no, mga ito na barangays, some of the barangays nakasugod na for an offline registration training nila, no. So, nakastart na kita with some of the barangays, like iban ongoing ang ato na pag-train sa ato na mga IT sa per barangay. I see. So, ara naman gali, no, hapos naman lang, kay ginaisyuhan naman lang, dayon ka mo naman lang print out sang bitbiton nilang backtrack ni o kung ID. Yes, correct, no. So, ang barangay assessment for offline registration for some pa lang, no. Kaya ang iban gina-establish pa man ang ato na mga trainees o kung ang ato na mga encoders for this offline registration. By the way, ma'am, atong kundi ang barangay isa ni siyang ginalantaw makabuligid, no, ang pag-set up pala sang contact tracing team, although nga why naging man backlog suno kay Sir Ernie Pinida, pero somehow sige ning workforce naton ara gyapon yes kada barangay. Yes, no. So for the information, Action Art, ang ato na contact tracing team is composed of PNP personnel, no. So ang ato niya na for EOC, ang ato niya contact tracing is ang ato na uniformed men, ang ato na mga cluster doctors from City Health na naga-assist man, no. Ang ato na barangay, ang ubay ni barangay is to assist the contact tracing team kung diin ang mga households ang ato na mga close contacts o kung ang ato na positive patients. Okay. Pero ang barangay yes, subong in so far as barangay is concerned, daw ay man niya problema na kay kung natapos na kag na zero backlog na, why na kamo sang masyadong ginamonitor sa barangay? Yes, no. So for the information, Action Art, every day nag-receive ang barangays naton line list through liga ng mga barangay, no, some positive patients. So automatically, ang ato na mga barangays nag-seal off, but ang iban ginapagahan ng kuno. So gina-seal off naton ang residents, then nag-extract the sulod si Sir Ernie Pineda na team. Then after na the following day, si contact tracing masulod. Then the next day, subject for testing na sila tanan, no. So with the guidance of EOC, no, very organized ang ato na EOC. So we have zero backlogs for extraction. Ang ato na contact tracing, we are improving, no. So nandutay na lang gyud na backlogs kay ang those na refuse gina-settle naman naton with the help of PNP personnel. I see. Sige. So anyway, thank you gid sa time, no, pero parti sa COVID, ma'am, ang mga barangay captain last time to fully recovered na sila tanan. Yes, no. So si Cap Rusini kag si Kapitan
Bangguanga naga-home recovery para gihapon, no? So but they're all okay, no? So thank you for the prayers kag sa support man sa aton mga kapitan. Wain na yan sa mga barangay officials, no? Especially kagawads nga nagdugang sa listings ninyo. Wala sa subong action art. Kaya hopefully wala na. Sige. On that note, Councilor, salamat sa time. Good morning sa imo. Thank you. Ayos, at least okay na, no? Kung natawon naton ang Bacolod City, ang tracing system balang gin-adapt naton dito sa South Cotabato, almost taas ng numeroso, no, kay Councilor Liliglis Gonzales. By the way, ang ginpadala sa DepEd subong kon current enrollment sa Bacolod City Private Schools 2020 October 12. Ang kindergarten is 1,377, 39.2% compared to 3,509 last year. Grabe, no? Dako man pagkunhod, di ba? Sa total elementary kinder to grade 6, 10,090. 52.2% compared to 17,039 last year. Grabe sa private, damo ginano, dako ang ginkunhod yan, no? Sa junior high school, grade 7 to grade 10, 10,246 or 87.4% compared to 11,726 last school year. Sa senior high school, grade 11 to grade 12, 11,964 or 73.9% increase from 16,195 last school year. Now, total is 32,300, may 72% siya, compared to 44,000. Grabe, mga 10,000, mga 12,000 almost, to. Ang difference compared to last year. Sa city public schools, kindergarten 7,812. Medyo gamay lang compare last year kay 7,954, no? 98.2%. Total elementary kinder to grade 6, 66,510. 98.3% compared to 67,690 last year. Ang junior high school, grade 7 to grade 10, 35%, 35,362, mas dako pa, 101.4%. Ay, siling kubasi nagsalaylo ni ang halin sa private pagkadto sa public. Kayang last year is only 34,883. Ang senior high school, grade 11 to grade 12, 9,459 o 130% nga increase from 7,294 last school year. Nagtaas ang sa senior high, ho. With a total of 111,331 or with the increase of 101.3% compared to last year nga 109,867 nga record. Pakarunan ko lang, interviewon lang karon para sa si Councilor Inisito Novero, parte sining mga update man, plus sa aton quarantine facilities, kada muon karon bakante man o kung nagligwa na bangod sa amat-amat nga pagpauli, wala bot sang nagnegatibo sa test, kundi sa mga nagka-recover na sa isolation facilities. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
pamatian lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagsunod. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dalat at palanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging... Sa padayon nga nagapamangkot sa ARB 4-piece pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom, sigihan nyo lang ang pag-entra kag pagpadala sang inyo sini nga mga entry dira, no? Especially sa magkabataan nga mayara sang pinasay nga istorya kag makatalandog balatyagon kag leksyon, inspirasyon sa tanan ini, no? Ang pagpaninguha bala nga apisar sang kapigaduhon sige magyapon ang ila sining pagtinguha, no? Sa mga estudyante nga wala sang gadgets, agud makapartisipar sa online classes. Amo ning tiempo nyo na ho nga maka-entra sa sining nga promo kag makaangkon sang gadget, tablet kag cellphone nga inyo gamiton, no? Halin sa elementary, secondary, top college level nga na-enroll sining nga academic year 2020-2021. Amo nang importante Negros Occidental kag Bacolod ini. So, ang imuon nyo lang i-like ang kag i-follow official Facebook page sa Aksyon Radio, i-share ini nga post, ipadala ang istorya sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, galakip ng litrato kabutangan sang subject nga ARB 4-piece. Importante, kompletong ngalan, edad, address, contact number, grade, year, level, kay eskwelahan kung diin na-enroll. Isa-isa yung istorya, dira ipatag kung nga mangin deserving siya nga magkabaton sining premyo. Muning nagabagyo no? Nga mga kuan naton, no? Nga mga promo diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang importante, monitor ka mo kay mga istorya sini mabatian sa This Is My Life, alauna 15 / 3 sang hapon. Para sa dugang nga detalye, bisitahin lang Facebook page namon, kaya dira nabutang mga instruction nga inyo himuon. Luwas sina SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Iniya 500 pesos niyo nga cash. Di para sa mga kaksyon naton dira, ang tandaan nyo lang numero nga padalaan sang inyo sining mga entry, no? Sa 0963-219-8066 dira nyo ipadala, no? SAP sa ARB o konsulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod sa matag palamati ta ini. Pwede ka mo makapartisipar, no? Sudad sa Bacolod, maukod matag palamati, atensyon kay nag-umpisa na ni nagligad nga adlaw. Numero lang ang tandaan nyo nga padalaan. Importante, kompleto ngalan nyo, edad, address, kag contact number, kag para ma-valid ang manginvalido ang inyo sining entry. May raffle diri kadadlaw on air kag siguraduhon nga nagka-monitor sa Aksyon Radio kay pamangkuton kamo na mo sinong angkor o sino ang naga-program sini. Di kundi ka magasabat nila, sorry, mangita kami bag-o nga mga participants, no? Tandaan palihog ipadala ini sa remittance center ang mga premyo no need na nga magbisita kamo dire. Padayon nga mag-entra, magpamati, may premyo ka pa. Why natagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Muli nga aton gina-remind sa inyong combination magkabuligid, mapasi.
Action Artayupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.